Ang Biblia puno sa matahom nga mga panaysayon, kabahin sa kabalakas ang Ginoo sa mga ginapigos, ginagutom, balo kag mga binayaan. Kakita ginasugo sini. Ang pagkamaluluyon, ang pagkamabinatason, ang pagkamahinatagon kag iban pa. Apang sa piyak nga bahin, hindi ini matamhapos nga buhaton sa mga katawan sa sining presente nga kalibutan. Puno sa mga problema kag puno sa mga hindi maayo nga mga kahimtang sa kalibutan. Apang ini tanan ginasugo sa aton. So isa ini ka mga pamangkot nga aton talakayon sa sining nga tiyon kung paano naton mahimo ang ginsugo sang Ginoo sa aton nga magbulig sa mga pigado kag mga balo kung mga binayaan sa pihak sang mga challenges nga aton matubang sa sining kalibutan. Ang pagtuon sumong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako, si Pastor Luisito Tomado ang inyong host sa sining programa. Kag sa sining ation, dalayaw ng Ginoo nga akon upod ang aton nga professor sa New Testament diri sa School of Theology, wala sang iban si Pastor Francis B. Duroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag akon nga kalipay kay ginakabi kong oportunidad ang pagtuon naman liwat ukod sa aton ng mga sumulunod kag mga viewers sa aton leksyon sa nga semana. Salamat man, Pastor, sa imong wala pag-untat nga suporta. We had been here for several weeks already. Kita gihapon ang gaopdanay kag ako nalipay, Pastor, sa imong support kag sa imong kaalam nga imo gin-share. Bahin na sa aton pag-review sa atong election. Ari na kita, Pastor, sa aton leksyon 12. Sa English, to love mercy, ang pagigugma sang pagka maluluyon. Yes. Para ini sa September 14 tubtob September 21. Apang sa hindi pa, Pastor, kita basa sa aton sadsaran nga teksto, aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, kami nagaduko sa amon mga ulo sa pagpasalamat sa imo nga imo naman kami tagaan, sining higayon sa pag-review sa leksyon nga ginapangalipayan sa madamo nga mga katawhan sa bilog nga kalibutan. Salamat gid nga ikaw upod namon sa siningation. Pasabta kami, painsindiya kami, pinagi sa bulig sa balaan nga espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ang aton sadsaran nga teksto, mga kauturan, makita naton sa Salmo 112, versikulo 4 kag 5. Nagasiling, sa matadlong may nagasilak nga kapawa sa kadudulman. Ang Ginoo mainayuhon, maluluyon kag matarong. Versikulo 5, maayo sa tawo nga mainayuhon kag nagapahulam. Mag-aapin siya sa iya kasaba sa paghukom. Ang Dios magapakamayo sa sining nga teksto. Pastor, aton ana i-greet ang aton mga itamayaw ng aton mga kauturan, hindi lamang diri sa CPAC, aton mga kauturan nga nagasuporta, ang mga linibong nga mga followers naton sa Facebook, kag mga subscriber naton sa YouTube. Dira sa Amerika, sa South America, sa may Europa, sa Middle East, sa diri sa Asia, sa ASEAN nations, kag sa may Australia, kag bisan pa sa may New Zealand, kag sa China,
kag sa kabahin sa bilog nga kalibutan nga naga-suporta sa aton nga ang programa ang pagtuon subong. Okay, Pastor, ari na kita sa lection 12, to love mercy. Yes, ginasugo kita, Pastor, sa Ginoo nga maghimo sini. No, ang pagkabalaka, ang maluluyon, apang we are being challenged as well, Pastor. Yes. Sang kalibutan nga daw hindi daw hindi bala comfortably ang aton kahimtang sa paghimo sini sa mga katawhan nga nagakinahanglan sini. That's why that's the question. How can we maintain and how can we be able to fulfill the command of God for us to be able to help others who are in need of help? Yes, Pastor. Yes. Atong na hibaluan kung ano ka grabe ang atong kalibutan, Pastor. Apang sa nasiling mo, Pastor, ang Ginoo nagasugo sa aton Yes. nga subong iya mga katawhan nga mangin maluluyon kag magahimo sa mga bag-o nga mapamaagi kay bisan pa mainusugon, Yeah. no? Bangod nga ang ginhalinan sinitanan bangod lang gid sa ginhimo sa Ginoo para sa aton. Yes. So, ang ginhimo sa Ginoo sa paghatag sa pinakadako nga kaluoy nga ginhatag niya sa aton, ang mga paghatag sa bugtong anak kag ang ina ang kinaugali pa so dapat aton man mayara sa aton. Yes. So, kagisa, and that's correct, Pastor. Kung kaisa, Pastor, ala bala sa aton ang tawhanon nga pagkakapoy, ang tawhanon nga kaluya, labi na nga ang sitwasyon daw hindi manami sa paghimo sini. And many times we are not even appreciated of the things we have done. Ang kanami, ang pagkamaluluyon mo. And sometimes we are being exploited as well. Daw ginatinuntuhan mala ang aton pagkamanami, ang aton pagkaayo, ang aton pagkamaluluyon. And this is the question that we would like to address as well. Ano bala dapat kita magmainalamon man sa aton pagkamaluluyon, sa aton pagkamahinatagon. Yes, Pastor, kinahanglan lang aton man gamiton ang aton nga mga panghuna-huna kang aton kaalam in order for us to fulfill the command of God to help the oppressed and the needy. Yeah, exactly, Pastor, nga hindi man lang ma-exploit kita. Yes, o kung sa nga kay kung sige lang tang hatag daw hindi man siya manami na sa ginhatagan ta kagbisan sa aton. Yes. Pero ang una siguro diya, Pastor, nga ang amo gina ang aton nga kinaugali. Nga dapat amo gina atong ikabuhi bala. It's because nga may ginatawag ang atong lection, Pastor, nga kingdom priorities. Okay? So, ang kingdom priorities kauturan sa aton mga sumulunod, amo ini siya ang pagkabuhi sa nasiling ta sa nagligin nga leksyon nga nangin katapok kita sa ginharian sa atong Ginoo. Kag bangod nga atong Dios, amo gid siya ang greatest and the most compassionate. Nga siya gid ang tuburan bala, Pastor, sa pagkamaluluyon. Yes. Oo. So, aton lang ina nga gina-reflect. So, in other words, in short, sa malipot, Pastor, ang bulig ta sa mga pigado kag sa mga amo ni nga mga tawag kinahanglan sa mga bululigan, amo gali ang atong priority. Priorities. Ang atong priority hindi amo na amo. Ang duna bala, Pastor, ang natural sa aton, ang aton gid ang priority amo ang number 1. Yeah. Pero ginatudloan kita sa Biblia kag sa ehemplo sa atong Ginoo nga ang others are our priority. Yes. Do kabudlay ni siya, Pastor, nga Kabudlay, no? Pastor, speaking of priorities bala, ikwanta bala sa panimalay. Yeah. Ang priorities ang nanay kag sang tatay ang ila kabataan. Nga bisan diin sila magkadto, ara gina pirmi sa ila nga panghuna-una. Ang kabalaka kag ang ila nga gugma kag ang ila nga pagtatap, ara gid pirmi sa kabataan. Yes. Na ina nga klase sang ideya, Pastor,
amo man na tani ang aton priority is ang ginharian sang Ginoo. Oo. Nga between two oceans. Oo. At least ang aton nga punto nga dako iya ang iya sang sa Ginoo i-compare sa mga kalibutanhon nga mga buluhaton. So katulad man sang ginhimo sang Ginoo. Nagpadala siya diri sang iyang bugtong anak sa kalibutan because his priority is his love towards human being sa iyang nga gintuga sa Ginoo. And then another idea, pastor, sang priority inibula ang mga servant, ang mga slaves o kon ang mga ulipon. Ang ila priority is not their own lives. Ang ilang master. Ang ilang master nga they will even willing to give their lives for the sake of their master. So amo man na tani, pastor, nga atong priority is our God. Nga we are even willing to surrender and give our lives for our master who is in heaven. Kung may madugang ko, pastor, ang challenge tagid is sa ginasiling nila ang pag-strike sa balance, wala, pastor. Okay. Kay nagasiling man ang balang kasulatan nga kung mapabayaan ta naman atong family, daw hindi naman daw ta matuod nga Kristohanon, siling ni Paul. So ang punto siguro diya, pastor, mga tagkaalam sa Ginoo, kag siguro advice sa mga may eksperyensyado nga mga leaders naton. Nga ang balanse, mabalance naman nga makahatag ta sa aton masarangan sa mga needs, no? Nga nagakinahanglan sa aton bulig kag sa aton pamilya, mabalanse taman. And that's correct, pastor. Oo. Nga hindi naman naton tungod nga gisugo kita nga maghatag kita sa mga nagakinahanglan nun. Hindi ihatag na lang tanan way man na sa nabilin sa aton. Yes. So ako sa ron naman ta sa atong kabataan nga pa may kala makatag sa iban kamulan mo. So strike the balance, at least balance man ang aton nga ano ni. But at least ang punto, pastor, nga sa aton panghunahuna ara gidyapon ang ginharian sa Ginoo. Nga we can still maintain that idea. Nga unahon tagid ang iya sang Ginoo. May dako na nga punto, pastor. Yes, ang kingdom of God bala. Nga unahon naton because of the kingdom priority. Nga muna ang priority sang Ginoo. Bangon nga sa Biblia, pastor, siya gid ang number 1, siya gid ang number 1 pinakadako nga defender kag advocate sa mga imol kag mga balo kag mga ilo. Mga pigado. And that's correct. Pastor, balik kita sa imong striking the balance, pastor. Oo. Nga while we are still in this world, but we belong to the kingdom of God already. Yes. But since we are here, amo na siling sang Ginoo nga give to Caesars which are Caesars, but give to God that belongs to God. So at least balanseyon naton. But when something has to be prioritized, amo nang siling nga, I would rather obey God than men. Yes. Pastor. Correct, pastor, because ang gidil na to sa sining kalibutan, pastor, nga presente, hindi man lang ang mga ginadaog-daog mo. Kaya pag siling mo nga may ginadaog-daog, but silingon may gadaog-daog, may powerful nga above sa ila. Amo ganing gidaog-daog sila kay may mas nagadaog sa ila. Nagadaog sa ila. So ang punto naman nato diri, pastor, in particular sa atong relation sa government. Insakto na, pastor, no, nga hindi kita na pagkalipatan nga gasunod kita sa powerful, let's say sa government bay kag iban pa. But ang ato dira is may tion gid nga kon makasiling kita nga we ought to obey God rather than man. Gani, pastor, ang ihimplo ni sa panahon ni sa atong mga pioneers sa aton nga Seventh-day Adventist Church, no, sa sining nga movement sang Ginoo. May tion to, pastor, nga may layi sa United States nga kon ang isa ka esklabo ang ulipon magpalagyo bala. Palagyo siya. Ang gipalagyuhan ang katubalang gikadtuan sa imo gid ibalik sa iyang tag-iya. Siling ni Sister White nagsulat gid siya, pastor, no, makita naton sa Testimonies for the Church, volume 1, page 201-202 ara sa atong lesson. Nga siling ni Ellen White, this is not lawful and this is against, in a way, in effect, this is against God. So we will not obey this law. So grabe ka isug bala, pastor.
Kag siling pag niya kung ano ang konsekwensya sini batunon ta kaysa sundon ta niya kasuguan sang tawo. Grabe no. Oo. Perte. And that's Pastor, madumduman ko ang imo ginhambal nga unity is good. We have to unite with everybody. Yes. Pero when unity will already touch nga ang pag-isa sa kalibutan magahatag naman sa aton sa pag-disobey sang prinsipyo kag sa kasuguan sang Ginoo. That's another story. Yeah, that's another story. Amo nang matawag naton nga we would rather obey God than man. So we would say to that, no, we cannot do that. Yes, we cannot do that. Oh, this is now Sabbath day. Yeah. I'm sorry. We as much as possible, much to our desire to help you, but since this is Sabbath, I'm sorry, I cannot attend the meeting already. Yeah. Yeah, so Pastor, ano ang ginatawag nga compassion fatigue? Yes. Pastor, ano gani ini sa Ilonggo nang ang pagka maluyon ta bala, pagka mabinuligon ta. Ginakapoy na kita. May pagkakapoy. Nakabot sa iyang punto nga daw hindi na ta makahimo sina. Oo. Kay nga atungod sa kadamo sa mga tao. Like kaangay bala pastor sa makadto ka sa Bacolod, paghatag nimo sa isa ka bululigan nga gapangayo. Dahil aram na isa. Pagtantang may arap pagalit ko pulo or pila pa kabilog. Yes. So, actually pastor, ang ining compassion fatigue nga ginatawag sa mga social scientists nga yes, it might be true, pero hindi siya kabangdanan pastor. Nga hindi lang ta magbulig. Hindi lang ta magbulig. So ang prinsipyo dira sa English nga nagsiling nga it does not mean that while it's true that we cannot help everyone, but it should not deter us from helping someone or a few people. Yeah, kay maabot gid pastor nga daw may kakapoy ka mo lang natong fatigue. Nga daw nakapuyan ka na nga magkaluoy kag magbulig. Tungod kay kung kaysa mo tong siling ta kay nga gina-exploit na lang ta, daw ginasaligan na lang ta. Kag daw kita na lang pirmi ang ginapalapitan. Ang may proverbs pastor o kon may hulubaton nga ginahambal nga don't give when you help people don't give him feast. Because he will continue asking for it. But rather teach him how to catch fish. Ang ginatawag ta na pastor nga developmental. Yeah. Developmental. So muna nga ang aton pagbulig kinahanglan nga it will teach them not to be dependent. Yes. But to be independent. Yeah. To be independent. Kag reliant sila. Nga makatindog sila sa community. Yeah. Amo man na pastor aton pag-train sa aton mga kabataan ba nga we have to train our children to be independent. Yeah. At first we have to help them because they are still dependent upon us. But as time goes by, we have to teach them to be independent. Yeah. Yeah. Kag nagsiling man atong leksyon diri pastor, ikaduha amo ang ginatawag nga education. Yeah. Kung kaisa dapat tun-an taman kay depende man kung ano ang sitwasyon kag ang context. Pero kung hindi naton halalang kita kag diretso lang kita way kita paminsan maayo, ang atong pagbuli gali pastor mangin hindi maayo sa tawo kag sa aton man. Yeah. Siguro sa ginasiling mo pastor nang gadepende na lang bala sa imo bala. Yeah. Oo. Ang punto da pastor no kanami sina ang punto pagida nga we will not stop learning and we will not stop evaluating. Okay. Kung ano bala ang atong ginahimo atong bala paghatag maayo kung hindi mga atong bala ginahatag ang atong nga pagkamaluluyon it will help the individual or not. So ang education is there. Yes. Yeah, the learning process. And then ang katatlo di pastor about sa atong nga leksyon is pangamuyo. Oo nga dalon tagid sa pangamuyo. Yeah. Because prayer sa atong leksyon na tawag prayer is practical. Nga kinahanglan mangin practical man kita sa aton sa ginasugo sang Ginoo sa aton sa pagbulig kag pagkamaluluyon sa aton nga mga kabos nga mga katawo. Yeah. So kay ang tendency nato sa panghuna-una pastor nga kung may problema
mangita kita dahil sang solution. Oo. Pero actually, ang practical ang prayer. Yeah. Kag na-experience na, pastor, nga Yeah. may mga sitwasyon kita, ginapray na to ang tawo, nga palapitan ta, nga siya lang ang makabulig sa ato nila. That's correct, yeah. Oo. Nga permiro pagpalapita daw, hindi gid magbulig, pero sa prayer, pagkuhan daw, naghumok man yan, nagbasuhan. Damo na pastorya, ako personally, I have Yeah. experience a lot. As an administrator, pastor. oo, nga. Former administrator. Oo nga. Bisan hindi pa pastor administrator, bisan na sa common individual. Oo. May mga problema, amon ginahimo, ako ginahimo, mga muyo ko nga, Lord, tandugabi ning tagipuson kasing-kasing sining tao nga akong palapitan karon. Okay daw siya lang ako nauna nga makabulig sa problema. Pagabot pastor, welcome ka dayon. It works. It works. Prayer works. Pastor, hindi lang nagpalapit kita para mangayo. Oo. Kundi kung kaisa ginapalapitan man kita kagita pangayuan. So, ang isa ka practical thing guro nga before we offer any help, we will pray. Yes. Yeah, with the individual who is coming to us for help. Kado ka nami man sina nga ko nabi mautod aton pangamuyuan ni anong mga ita direction sa Ginoo. Nagapalapit ka sa akon, nagapangayo ka bulig sa aton. Siguro unahon tagid mga muyo kita anay. And I'm sure it will help us and God will help us direct. Oo. Kung ano man gid ang the best nga mabulig ta kag best solution sa problema nga nagapalapit sa aton. Yeah, kag ina nga attitude pastor can be of great help firstly sa taong gagapalapit sa imo. Kay bisig bala paglakat niya gapaminsar man to siya or kung pagabot siya balay, tama no nganong ginuna ko ang tao. Yes. Kung mga muyi ko sa Ginoo. Amon abala? Nga Kaga- maabli ang panghuna-una pastor. kag isa pagid pastor, ang isa pagid ka punto nga ini ang nagapalapit sa imo, makabatyag nga actually hindi kita amo ang the best solution. Yeah. Ara sa babaw. Kanami That's why sila, pastor. we are trying to direct the individual who is coming to us to Correct. To seek help from God. Kanami sila nga Yeah. pastor nga punto. Yes, pastor, ari kita sa aton nga sunod nga leksyon ang pagkamay nalwanon. Ang punto di pastor before ako nihatag sa imo ang time. Ang punto diri nga kuha naton example ang kwan ang Ginoo. Oo. Nga sa pagkamay nalwanon sa Ginoo sa paghatag niya sa iya bugtong anak, salvation has come. Yes. Ang kaluwasan nag-abot sa aton. So, ang generosity sa Ginoo. Nag-abot sa aton ang kaluwasan kag ang paglaom. Kag amo nang basis pastor sa Yes. aton pagka-generosity. Generous. Oo. Yeah, go ahead, pastor. Yeah. So ang pagkaminalwanon sa Ginoo nangin basihan bala pastor. Kag nangin tuburan nga kita man bangud nga na bato naton ina. So mangin mapahayag taman no ma-reflect taman in small ways Yes. nga mahimo ta. Oo. Na kag ti pastor ang aton leksyon nagahambal kag this is really the thing nga aton pagkinalwanon resulta sang aton attitude bala. Sa aton sa aton kinaiya. Yes. Nga it will make our attitude acceptable. Oo. Not only before God but also to our fellow men. Ang aton nga pagka mainalwanon. Yeah, Naga-change yes. sang aton kaugalingon. Yeah, pastor. Ginchakto na pastor kay nga by nature kung sa siling sa tong leksyon Yeah. by default bala pastor Yeah. kung sa duna tagid ang taho baton gid mo baton nga baton o kag ginakaptan tigid ang aton. Yes. Pero sang i-reflect ang kaalwan sang Ginoo sa pagpanghatag sa imban, even though hapos lang ihambal pastor na balaan ta na. Pero sa bugay sa Ginoo pag mangin mainalwanon kita, ang matabo gali pastor is ang sa ginsiling mo, ang atong pagkadalok bala pastor, mabuhinan ba? O maliwat. Yeah, amat-amat day Maliwat after kita. day. Amat-amat, yeah. And that's correct, pastor. By nature, man is really selfish. Kaya bisan gani una tanaom lang ang bata pala pastor. O ang mga bata oy pa na sila kabalo kung anong ginahimo nila. Pero by nature ang bata hindi gid maghatag. Na Ang iya nga kindi na iya nga lollipop na hindi ginihatag ya. kaghambalon pa sa tatay nanay ululuglo lang sinahatag na. Hatag na ho. Ti kung isa hindi pa. Oo. Na ti amo na siya. And that's why we have to correct that one. Oo. So by education, by practical means, we have to correct that that nature in man.
Yeah. Kag dugang pastor naka-interrupt ko sa yung pastor pero dugang pa ang siling sa tong lesson ang generosity gali pastor no there are more than to it there are may labaw pa nga let's say nag-donate ka sa church dako nga kwarta there is more than that well that's good pero there is more than that kag nagasiling diri ang aton kinaugali no nga amo ang paghatag hindi lang sa amount na atong gihatag ang mas importante ang atong kinabuhi bala pastor nga nangin mahimo kitang mahinatagon o kon mainayuhon sa uban is more important nagasiling diri as an attitude no kay makita ta man na pastor nga hindi man lang sa amount makita ta sa Mark 12 nga ang naghatag isang dalagko kay nga mga kwarta and then may balo to nga naghatag sang duha lang gid ka copper coins. Nga gi-estimate isa ka teacher na to diri pastor gin ano niya daw di gani makaabot sa 2 ka sentimo. Ang value sa present. Pero siling sa Ginoo ni Jesus, siya ang nakahatag sa tanan. Mas labaw pa sa katong naghatag sa mga dalagko nga offering. Nga offering. Yeah, and that's correct pastor. Ang punto nga ang pagkamay na tagon is not only in the form of amount or money but aton nga kagalingon, aton nga attitude. Ngayon na bala pastor nga we are willing as much as possible. Ang isa ka illustration nga kon matag nga pwede ka kapadala pastor, you are invited as one of the sponsors sa kasal. Okay. Oo. Pwede kaya katag sa dako nga gift. Pwede mo gani matag ang house and lot o kung mahatag mo ang sasakyanan as a gift. Oo. Pero sa mga ginakasal, sa mga nobya kag nobyo, what is important sa inang wedding day is not actually the gift, but it is your presence. Labi na gid nga ikaw dako nga tao, kilala ka. So at least ini ang mga couples nga ginkasal, they will feel nga dagko nga mga tao ang nag-attend sa amon nga special nga adlaw. So what is important is not the amount nga imo ipadala, but your presence is really the best gift that you can give to this special day sining duwa ka mga kalaslon. Yeah. So in other words, siguro pastor, ang atong motivation bala mas importante kaysa sa aton ginahatag. Dako man na siya or gamay pero importante gid ang atong motivation. Kay pwede man nga gahatag kitag dako pastor pero pwede man na siya pastor nga maghatag kitag dako pero daw ano sa Ilonggo pastor daw galalain bala. Galangot ang buhok. Galangot. Gahatag pero galangot ang buhok. Kadto kita pastor peacemaker. Kanami pastor kung ikaw ya among hindi ikaw ang nagasugod sang kaawa-away kundi ikaw among facify sang away. Yes pastor, ano pa ning mga punto nga imo na sidingan diri? Okay, ang inibalang conflict pastor amo man gid ni ang nagadulot sang grabe nga pagantos kag ining kagamo bala kag tuod gala siling gali na pastor nga sa isa ka adlaw daw nakita ko daw pila to ka hundreds of millions throughout the world of dollars ang gigasto lang sa pagbakal sa mga hinganiban kag ni pagprodukto bala sa mga armas ni nga kun tani mahatag pa siya sa mas kinahanglan gid sa tao no so ini siya pastor nagsiling ang Ginoo nga kinahanglan mangin peacemaker kita. If you want to be part of His kingdom, siling niya, blessed are the peacemakers. For they shall be called the sons of God. The sons or the children of God. Children of God. May nakita ko pastor nga caricature bala. Sa mga nasyon bala nga pastor nga that every nation is shouting for peace. Pero sa likod nila nag-ara ang mga armas nga madalag ko. Ginakaptan nilang armas sa likod ng mga dagko ng mga armas pero gahambal peace. So amo na ablado kasikwahi nga you are speaking of peace but yet you are developing, spend all your money to develop all this gadget that will cause war. Or kung nadumduman ko pastor ang bag-o nga leader di ko lang i-quote isa ka leader sa dako nga nasyon siling niya we want peace but we are ready for war. Uy, grabe. So pero sa personal naton pastor siling sa atong lesson nga
kung ara gali ang gugma sa Ginoo sa aton, ang peace bala sa Ginoo, hindi gina nato mapunggan nga maano man naton sa iban. Daw magguha gid bala sa aton pastor kag maka-reflect sa iban. Yes. No. Okay, influensya kita. And that's correct. So, amo na, Pastor, nga sa Beatitudes, blessed are the peacemaker, for they shall be called children of God. No? Kanami, Pastor, no? Nga kung kita gali iyan nagahimo sang pagkatawhay. Pero, Pastor, may pamangkot ako. Kung kaisa ini ang aton pagka-peacemaker, oo, may mga challenges man dahil ginaano ni. Nga ti bisan ginadaog-daog ka na sige lang gyapon peacemaker lang gyapon, peace lang gyapon nga bisan ang mga prinsipyo sang Ginoo ginalapakan. What do you think? Shall we still maintain our peace or we will already speak out? So, kaangay gihapon ni siya, Pastor, sa generosity as one of the kingdom priorities. It should be guided by wisdom and discretion. Yes, so, gapahuna-huna man kita nga may ara mag-study man kita o nga atong pagka peacemaker should not be misplaced. But insakto siya bala, Pastor. Yeah. Otherwise, makita ta na sa mga tao nga hindi man amo ning ginhimo nila. Yeah, so kanami sa imong nga word, Pastor, misplaced. Nga aton pagka mapinasansyaho na aton pagka peacemaker might be misplaced as well. O nga hindi na nabutang sa husto. Hindi nabutang sa husto na pamaagi. Magtingog bang kita at the time nga ang prinsipyo sa Ginoo matandog. Yeah, we maintain to be peacemaker. But when the principle of God is at stake already, we have already also to speak out. Yeah. So, peacemaker kita, Pastor, pero maisog. Maisog. When it is necessary. Peacemaker, pero courageous. Especially when we are at the right and when it is necessary and wise to do it. Peacemaker, but we are ready for war. Spiritual war, Pastor. Spiritual war. Hindi kay mga it will cause damage. Inang war nga ginahambal ang ginang peacemaking sa ginahambal sang kalibutan, yet we are ready for war. Damage na yung war. Ang aton war is less damage or no damage at all because we have still to stand on the principle of Amen. Amen. Correct, Pastor. Standing on the right. Kung isa, Pastor, may conflict gid na. But we are ready to stand for the right. So, but it will not cause damage or lives ng mga katawhan. In fact, Pastor, we can save people. We can let the people see that what is wrong and right. Okay, Pastor. Last, a voice of the voiceless. Ano ni Pastor ang imo nakita diri? Ang ining kalibutan, Pastor, sa atong nahibaluan nga puno man gid siya sang kagamo, kag suffering, kag kaimulon, kag mga issues, no? Ang Ginoo, Pastor, sa Biblia, siya gid ang defender sa nasilingta. Siya gid ang defender sa mga imol. Kay ang mga imol, Pastor, wala na sila voice mo. Voice la voice. Kag iniman, Pastor, budlay man ni siya. As a church, especially as a church. Kay may mga issues, Pastor, nga ang church, kung hindi man lang siya sigurado ang iyang moral footing, nga solid gid ta bala, nga maklaro gid, so may pa nga silence. Pero kung time naman natin to speak, sa siling ni Solomon, Pastor, there is a time to be silent, and a time to speak. Pero kung time naman natin to speak, no? Pero silence kita, I think di po na siya maayo, Pastor. So again, we need discretion here, especially in defense sa mga voiceless kag mga emails sa ating society. And that's correct, Pastor. So, we should be the voice of the voiceless. Kay kadamo sa mga tao nga they don't have the capacity to speak out. May mga tao nga daw wala gid sang kaalam sa pagdebate. Kita nga ginatagaan sina nga gift. Wisdom to speak out. We should be depending. We should be the voice of these people who don't have the capacity to speak for themselves. And even in our church, Pastor. No, even in our church. Like ang butno ko silingon sila nga, like for example nga may isa ta ka issue sa Sabbath sa ato mga estudyante nga mga young people. Gihatagan nato sang support, especially sa ni Congressman Abayon, Neil Abayon. Nag-abot sa Supreme Court kag nagdesisyon sa ato nga favor.
no? So praise the Lord, pastor. Nga jurisprudence na siya part na sa aton nga pag-interpret sa aton nga mga kasugoan. And that's correct, pastor. Sa angarap ako sa conference, damo sa mga young people nagapangayo sa akong sing tabang nga pastor, ginapersagid kami nga mag-attend sa klase sa adlaw nga Sabado. Pastor, can you help me and can you help us? So, nagkadto ko, pastor, sa eskwelahan. And nangayo ko sing kariyo o kon sang concession. Oo, nga kung pwede amo na kay ti. Pastor, okay man. Oo. Ang ginapakabay lang kabay pa nga ining mga estudyante, pastor, nga nagapangayo sini will really come to church. Oo, nga dito gisla sa simbahan kay ti kung kaysa makita namon nga way man sila kasimba, ti nga hindi sila mag-attend. Klasihan na lang. Klasihan na lang. And that's correct. But the point, pastor, is we have to speak for them. Yeah. Because sometimes they don't have the capacity to speak for themselves. Yes, last point, pastor. Amo man ni pastor nga ang masiling ko nga ang pinakadako nga buluhaton kag labi kagamhanan amo gid gali pastor ang paghimo sa mga buluhaton sang kaluoy kag ang paggaminayuhon maluluyon nga ang budlay pastor nga nang magbuli ka bala nga nakita nimo nga daw di bululigan pero hindi not worthy of our help. Pero at least kung kaisa pastor hindi man nato mabalaan mo nga sa paghimo naton sina matandog ang tao. Kung angin ni Sakio bala pastor. Yes, so. Nga natandog siya kag nag-respond siya sang kaluoy kag gugma sang Ginoo nga in turn nangin maluluyon man siya. Ginabahin na iyang manggad sa iban nga mga tao nga mga imol. Mga kauturan, hindi bala mahapos kag hindi masayon ang paghimo sining ginasugo sa Ginoo sa aton nga mahimo kita maluluyon, mahigugmaon kag peacemaker kita. Sometimes we are being challenged sa kalibutan, but nevertheless, let's use our wisdom, let's use our mind, and let's pray for the guidance of the Holy Spirit for us to be able to reflect the love of God to humanity. Mga utod, kabay pa ang Diyos, nagpakamayo sa aton tanan sa mga punto nga aton natunan sa sininga simana. Kag kami nagapati ni Pastor Duroy, nga ini igo na nga aton balunon sa aton eskwela sa Batika sa karon nga adlaw nga inugpahuay. Aton iduko aton mga ulo po ni Pastor Duroy sa pagpangamo. May naman nga langiton, salamat sa imong dako ang kaluoy sa paghatag sa imong bugtong anak. Agud kami makabaton sang kaluwasan. Kag imo kami ginasugo nga ini nga pagka may nayuhon maluluyon amon man ipakigbahin sa mga katawhan palibot namon sa salud kag sagwa sa iglesia. Ginoo hatay kami sa bilang espiritu maghatag namon sang kaalam nga amon ini matigayon kag ang mga katawhan Ginoo nga ang mabuligan mapalapit man dira sa imo kag magabaton sa imo. Ini tanan tugyan pasalamatan sa matam isang ngalan ni Jesus. Amen.